Istasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Wag ninyo pagkili sa Patagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Gani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Gani, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Welcome na naman sa itong programa sa bunga aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ng programa nga magapamukaw sa inyo. Magahatag sa enerhiya kag magahatag sang yuhom sa bilog nga pumuluyo sang Negros Occidental kag bilog nga Bacolod. Ganit sa mga tao dira kamera sa kalantuan sa bunga aga, manindahan, manglaba. Dakpan ang balde habon kabo kag maligo. Nugay na lamin day dira ha. Amo gina permi balang balibad sa mga kabataan magbulig sa ilang mga ginikanan ko na Domingo sa aga no. Nay, lain ako matsyag nay. Nay, pamatsyagan ko do kwan. Daw wala pa ko nakapamahaw. Oy, mga kaaksyon dapat kita maglaog-lahog sa COVID-19 Dapat magsiling kaya nga base bala may COVID-19 ko ano. Tapos gulpe mo na iyang isilinggitan dira sa gwa sa inyo nga balay bala. Mga kaingod, mga neighborhood, base may ara ako sa COVID-19.
Kaya ina nga lahog-lahog mga kaaksyon, hindi na saya, kumbaga pa daw simple lang bala, or magamit mo pang lingaw-lingaw dira. Kaya ina seryoso nga bagay. Do parehas to bala sa isa ka vlogger, bala sa isa ka bolto sang una, nga nag-drama-drama sa kapa collapse. Nga kuno may ara sa sang coronavirus disease or COVID-19. Kaya tuloka, tinaghimas to siya. Ginihimas niya ang mga kabilya or mga tubo dira sa presyuhan. So gani, kung ako sa inyo, pag seryoso mo, buo na kamubala. So, mga kaaksyon ang atong programa, Johnny Tango Rides Again, maghahatag sa inyo sa kalingawan subong Domingo sang aga. Galing sa aton dira mga tagpalamati, nagapungko dira sa ilang kapulukuan, nagauyat sang tasa, may unod nga native nga kape. Good morning. Sa aton dira ka mga market vendors, nagaplastar na sa ila dira ka mga baligya. Nagapangabuyo ang kabaytani, madamo ang magabakal sa akon nga baligya. Do halos ipagwa ko na diri ang akon nga paa. Paa nga damo kagat sa mga lamok. Para lang may magbakal diri sa baligya. Kumaluoy ka mo, bakli nyo ko di. Bakla ng akon nga bulaw. Ang bulaw ko ni nagapula-pula ang hasang. Labas ni tibsol ang unod, bakal na ka mo. Ang unang mga mga angal sa mga vendors naton. Kaya tungod sa ginapatubad diri sa Bacolod nga enhanced community quarantine or ECQ, naging limitado ng pagwa sa mga tao. Makabakal ka lang, makakagwa ka dira sa panimalay niyo kung may ara ka ginauyatan sa ginatawag naton nga HQP or Home Quarantine Pass. O galing ito may mga tao ginat sa gihapon nga mga tiga-ulo bala. Gina-explicar na sa ila, balik-balik ka daw guba na nga plaka, nga gina-explicar sa aton nga gobyerno diri sa syudad sang Bacolod. Do kumbaga po do nangin uli ano ng aton nga mayor, ang aton nga vice mayor, ang aton congressman, ang aton diri mga konsehales sa Bacolod, nga dapat makagwa ka mo sa balay niyo kung may ara ka mo uyat nga home quarantine pass. Ti mga tao gagwa sa balay nila para magbakal sa ice, magbakal sa sigarilyo, mabakal sa mga cheese snack, cheese curls na ble. Mayo bala na nga rason na. Ti, makagwa ka lang yung dress panimalay mo kung may ara ka sang HQP karon. Kung madakpan ka mo dira isang aton mga barangay tanods kag mga kapulisan, sala pa sang gobyerno. May mga palagas pa bala nga, sige lang, inyo pa lang ni. Oo, inyo pa lang ni. Magabot ang eleksyon. Damar nyo lang. Di maayo bala ng rason, ha? Mga kaaksyon, dumdumo naton nga ang coronavirus disease or ang COVID-19, hindi ini siya lahog-lahog nga problema sang bilog nga Pilipinas, kundi problema man ini sang bilog nga kalibutan. Dumdumon ta, pag ikaw gani gindapuan sang COVID-19, laton-laton na ni, especially sa mga tiga-ulo bala, nga wala na kainsindi, nga makagwa lang sa balay nila kung may ara sang HQP. Hindi ba mga tiga-ulo ni ubuso ng mga kahoy tos kalao na gilaga ni sa ulo nila? Hindi pa ni gapon magumok ng mga ulo nila ya. Tiga ni gapon eh. Mabaha lang ang bilog nga kalibutan kaya tungod nagkalaubos ng mga kahoy sa kabukidan sa laga ni sa mga tiga-ulo ni sa Bacolod. Feeling ko guro gapon, tiga gapon eh. So gani ariya, gina-remind ka mo sa aton nga Mayor Bing Lunardia, Vice Mayor Ilcid Familiara, na Congressman Greg Gasataya, nga buligan tani because hindi ni masarangan sa aton mga opisyales. Mangin mahapos ang tanan kung ang pumuluyo sang syudad sang Bacolod nagaugyon. Amo na dapat yung katandaan, di ba? Ina ba lang, two heads are better than one? All in one. One for all. Or all for one. All for all. Ginambal ko ito all for ano to? All in one. Saga ko do kapino 3 in 1. Well, mga kaaksyon, subuka adlaw. Abril 5, 2020. Bukadasig sa kadlaw. Ginahunos lang. Doon sa San Ola nga. Buwangas petsa sa isna. Doon sa San Ola to nga adlaw nga doon nag-wave-wave kasi iya. Subong ex mo na sa... Sa mga adlaw, pizza 5 sa Abril,
2020, uy, kabalo-bala ka mo nga sadto nga April 5, 1973, para sa aton nga sadto nga ang masubo nga pagtungtong sadtong. Ariya, ang isa ka golden Buddha ang ginagaw sa hindi makilalaan nga mga ahente sang gobyerno. So sa remember nyo mga kaksyon, balang Buddha nga nagagwa bala sa pelikula, ito balang Yamashita's Treasure. Lain man na siyang Mamasita, no? Mamasita, always my Santa Claus. So, iniya, Yamashita. Balang Golden Buddha, no? Sa sulod sina, may ara sa mga uncut, balang mga diamonds. Kagaupod man dira, ang mga silver, ang mga gold bars, ganyan, no? So, amo na, ang nagwa sa pelikula sadto, ano? Balang Yamashita's Treasure. Correct me if I'm wrong, ang artista daw si Gardo Versosa, si Lot de Leon, ang si Munching, love story na yan. Siguro ba si Tonton Gutierrez, no? Ang isa si, basta. So, mga kaaksyon, April 5, tuig 1973, ang isa ka Golden Buddha ang ginagaw sa hindi makilalaan nga mga ahente sang gobyerno. So, ang nasambit nga Buddha ang ginapanig-iyahan ni Rogelio Rojas. Ini siya nag-star sa Baguio City. Ang ginagaw sang wala makilalaan nga mga persona sang gobyerno. Si Rojas na nag-aubra bilang locksmith, na magsiling ka locksmith, tinabalang tao nga taga-ubra sa mga kandado o nag-repair sang mga lock balas-balay, doorknob, pwede man ina. So, ina siya nakabase dito sa Baguio. Kag siya man ang mahilig magkolekta sa mga coins, kag isa man ini siya nga ginatawag naton nga treasure hunter. Ining si Rogelio Rojas. Tuig 1961, nakilala ni Rojas ining si Futsugami sa Baguio. Kag iya sini nga ginhambal nga ang iya amay kuno isa anay ka Japanese Army kag nagdrawing ini sa isa ka mapa kag nakabutang diri kundiin makita ang Yamashita's Treasure. Suno sa ila, madamo ini nga mga kayamanan kag ini ang ginagaw sang ginagaw sa mga nasyon nga ara sa Southeast Asia sa panahon sadto sang World War II. So, sa mga Hapon, sugo man ni General Tomoyoki Yamashita. So, dirigin kuha ang mga kayamanan, di ba? Yamashita's Treasure because ang ilang general o ang ilang pinuno sang una, amo si General Tomoyoki Yamashita. Ari pagida, suno pagid sa mga chismis sa mga tao sa una, ini ang ginlubong sa Pilipinas sa panahon sang away sang Hapon kag Amerikano para hindi ini makuha sa Estados Unidos. Do parehas bala sang pelikula sang unay na balang mga pirata. Ti, kung may nakita na sila nga lugar nga do kamanggarano na sudlon na sa mga pirata pangwaon tong ilang mga kayamanan. Kung may ana sila makita mga barko nga dagko, lusubon mo na sa mga pirata kag kwaon mo tong mga manggad nila. So, ang mga manggad ara sa mga pirata. Do parehas man ni ano? Kung gera may sakupon bang isa ka nasyon, looting pangwaon dira ang mga kayamanan sa dira nga pungsod kag dalon to sa ilang nga pungsod. So amo na ang natabo sang una sa tong World War II. Sa sinaman nga panahon, may nakilala si Rojas nga isa pagid katawo. Kag ini amo si Eusebio Ocobo. Ginamin niya nga nagserbisyo siya bilang interpreter ni General Yamashita sa panahon sadto nga World War II. Dugang pa niya nga sa panahon sa giyera, ang mga Hapon may yara sa mga tunnel kag diri nakatago ang mga kahon-kahon sang silver kag gold. Ini para pambakal sang ilang mga pagkaon. Kag hindi lang ina, may nakita pagid siya nga Golden Buddha kag ini ang nakatago gid sang husto. Timi saraba lang ang mga gold bars nila ginagamit nila bila pangbakal pagkaon. Gold bars, hindi niya kayo butang ta, simple lang nga kwarta, inabalang ginagamit ta. Ano, kundi ginabayad nila, amo ang mga silver bars, mga gold bars.
Gina-imagine ko lang bala magbakal sila sang patis, no? Bakal sila shampoo, bayad nila gold bars. Ako kung muna kwarta nila, ya? Ihatag ko sila yung 3 kadusina sa shampoo, gold bars. Kaya mo na ginagamit nila nga pambayad na bakal sila Bisaya ang kay gusto nila magpasabaw sa mga Domingo. Ila bayad gold bars. Kaya gusto nila mag-night out, guro, bayad nila gold bars man, So, amo na mga kaaksyon, sa panahon nga in accordance with the Philippine law, 30% of any discovered treasure would have to be paid to the government. Biskan ano, dira madiskubrihan mo, ikaw may treasure hunter ka, may nakita ka dira nga mga gold bars, diamonds, i-report mo dayon sa gobyerno. 30% sina makuha gid sang gobyerno. Butang ta do tax ina, no? 1970, nagsugod ang ila pagkutkot kag paglabot sa halos 7 ka bulan. Hindi luglaog ang pagkutkot nila. Magkutkot ka bala isa ka adlaw kapoy man or ano bala kadalom ang inyo makutkot. Kag sino nga panahon, kumbaga pag ila pagkutkot sinido manual bala, na bala nga ginapiko-piko na ano muna. Ti subong yan, medyo high-tech na, ginagamitan na sang bakho. Ti siyang una, ti mano-mano pala nga. Hagang ilang ang pagkutkot, manual pa. Ti makasarang ka na magkutkot sa dalom-dalom, dira. Tapos pakanoon ka lang, tinapak. Sakit, guro, ano? Wala ka pwirisa paglapot sa gabi, no? So, amo na, 1970 nagsugod ang ilang pagkutkot kag paglabot sang alos 7 ka bulan kag nalabot nila ang tunnel kag sa sulod sang tunnel nakita nila ang mga wiring, mga radyo, bayoneta, rifles kag mga human skeleton kag nagabayo pa ini sa Japanese Army uniform. Dito sa mulod sa pamensaro ni Rojas nga amo na ni Keti, may mga uniforme mo, di ba? May ara sang mga sundalo sa mga Hapon nga nakalubong dito. Matapos ang pila ka mga simana, nyakot-kot, may nakita sila nga pertahan nga nagadamol ini sang 10 feet. Pitik damol nga pertahan. January 24, 1971, naging paligad pa nila guro mga pila ka semana or isa ka bulan. Ginabrihan nila ang pertahan kag dito nakita nila ang gold-colored Buddha nga estatwa. Ang kataason sini 3 feet kag nagabugat ini sang 1,000 kilograms. Kag sa sulod ban sina may nakita pagid sila nga mga kahon kag unod sa kahon amo ang mga gold bars. Ang takos sang kahon sa ginasudlan ba sa mga gold bars do parehas ini sang kaha sang beer. Amo na sa kadako ang kahon tungagin sudlan sa mga gold bars. Kag inabalang ulo sang Buddha pwede gali iya makakaskakas. Pag abri nila sang ulo sang Buddha, dito nakita nila ang mga uncut nga mga diamonds. Do package bala. May mga gold bars ka na, may silver bars ka na, may Buddha ka pa nga gold, may ara ka pa sa mga diamonds. Grabe. Ini guro matsagan ko do pulo ka tuig nga selebrasyon guro, no? Pagin pabayluhan mo bala. Adlaw-adlaw guro sudan yung baboy, no? So, yan ay mga kaaksyon. April 5 sa bunga adlaw, tuig 1971, alas 2:30 sang kaagahon, grupo sa mga persona ang nanuktok sa pertahan sang iyang balay kag nagpakilala bilang katapo sa mga Criminal Investigation Service or CIS kag National Bureau of Investigation or ginatawag naton nga NBI. Nagambal sila nga may dala sila nga search warrant. Sang wala makasabat si Rojas sa ilang nga panawagan sa gwa sang ilang nga balay, ginguba nila ang 2 ka bintana sa ila atubangan balay. Kagintaya ang punta sang ilang nga mga rifle sa sulod sang balay. Kag kung hindi pagid magwa si Rojas sa sulod sang 3 ka minuto,
magapalupok sila sang armas. Kulbaan si Ruas, no? Nagsinggit sila nga, pag hindi ka magsunod na sunod sa 3 minuto, magapalupok kami. Tinadlok si Rojas. Ginbuksan ni Rojas ang pertahan na kagwalo ka mga tao ang nagsulod nga naka-uniforme sang militar. Upod man diri si Oyhara. Ginpakita ang search warrant nga pirmado ni Judge Marcos. Di suno sa ila, it's a violation of Central Bank Regulation and illegal possession of firearms. So ginpahapa sila sa salog, tanan sila, kag antes sila maghalin, ginkuha sang mga wala makilalaan nga mga persona sa gobyerno nga nagpakilala from CIS and NBI. Ginkuha nilang budha, diamonds, remaining 17 bars of gold, samurai swords, piggy bank belonging to Rojas children, kag sa iya nga asawa nga mga coin collection. Timin sa nabala, ikaw to nagdiscover, plakabulan to nga antos mo, tapos ginkuha lang. Tapos gipakitaan ka search warrant. So, pratagaan ka mo sa impormasyon na kung sino bala si Joe Ohaira, isa ini siya ka persona nga gintugyanan bala ni Rojas, sa ginpakita, diba si may buyer ka na? Kung baga pa doon siya ni taneng broker bala, magpangita siyang buyer. Si Joe Ohaira told Rojas that he was staying at the home of Ferdinand's mother, nga si Josefa Edralin Marcos. So, milig to say si Joy O'Hara, isa man ini sa close friends ni Anay Presidente nga nagtaliwa na Ferdinand E. Marcos. So, si Judge Pio Marcos naman niya, pariente ni Ferdinand Marcos. So, mo naman kaksyon ang natabo sa itong April 5, 1973, isa ka Golden Buddha ang ginagaw sa hindi makilalaan nga mga persona sang gobyerno. Oras mga kaaksyon, alas 5:21 na sang aga, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:25 na sang aga. Sa mga tao na nagkakatulog sa gihapon, may aras sa kalantuan, subong nga aga, kay man subong nga aga, mga ka-aksyon, Palm Sunday, Domingo de Ramos. Dakpa ng balde, habon, kabok, ag maligo. Well, subong nga aga, mga ka-aksyon, makaupod naton ang isa sa mga pretty boys sa Action Radio Bacolod. Ang masiling naton nga may dimple. Amo dimple, isa kabilog nakatago pa, no? Subong nga dimple, guro, ambal yan, 3 bilog. Cute-cute niya. Action, Alvin Grava. Good morning, Action Alvin. Good morning, Samuel, the cutest boy. Wow. The most cutest boy. Bow. So anyway, kamusta subong yung mga aga, Action Alvin? Election red subong aga tim sana matamat na no sanag na kitao na ang pila ka mga dalanon dahil kagina may mga dulom nga portion subong ya masanag-sanag no kay actually subong sini ang patrol ari na diri dampi sa may area sa police station number 8 pasulod pa lamang kita but anyway action red ang sitwasyon subong sa dalanon sang syudad masyado ka tawhay no I don't know kung nakalabay ka man sa area sang Burgos Kagina, Burgos Extension. Yes, nakalabay ko na Action Alvin, do katawhay mo lang sandalan. Oo, siling ko gani, ang muling dalan nga sa Domingo, landaw ko pwede naka-drag race ang mga... Wow. Pero, mas ay mga paglibot-libot, Action Alvin, may ara pa bala sige hapon sa nagkaladakpan sa curfew? Damo Action Red. Wow. Partial and unofficial. Daw election ba? Final and unofficial. Kasi padayon, gyapon ang pagdakop sa mga tiga-ulo mo. Oo, actually, partial and unofficial. Pila pa lamang ni ka-police stations yung nakatuanta. Mga halos anong parang ni nakatuan Action Red. 73 na. Ba. 73. Partial and unofficial. 7-3. Ba. Hindi ba lang mga tao ni Action Alvin, wala bala kadudlaan, bala nga ginpinahan na sila, wala bala kahadlok ang syudad sa Bacolod, naglabot na sa kapito or 7 ka kumpirmado sa COVID-19. Wala pa ganyan mahadlok, no? Why ganyan na look? Why ganyan na look Action Red, no? Why ganyan nag-pares ako niya kakilala?
Nga man. Ay, aksyon ninyo? Na. Ti home quarantine gid pag supra nagtanan na sa balaya. Buot niya klase nga tao sa aksyon ninyo. Why na biso? Ninyo pa. Na. Temprano pagkatulog, galing ko kisa ko magtugnaw ko no, hambales ako, nagapanglotgot sa kuno. Amo. Terrible. Terrible. Kabaluan naman sa aksyon ninyo. Mabuot, luwaran klaseng amay. Pana, no? Amay. Terrible. Makon mo na yan. Nag-smile man siya. Ang iya sininga dimple na mo na apat. Apat yung bilog dimple, siguro duwa sa ibabaw, isas dalambot, ang isa din nagkanto. Saktan ko. Kakalaw man si Yado tanin niyo, no? Subong aga, siling niya daw, anong ganito hambal mo, Yado? Huwag kita da. Huwag kita da. Huwag kita da. Ara. Yado ninyo pa. Oo, ang ibandari ka ni Action na Red, ang natalupang dansang patrol. Subong nga kagahon, mga street cleaners, ang pagbukas man sa nga pila ka mga merkado nga sa karon bisan ang burgos ka ni Action na Red. Nalabayan naman kayo na masulod ka, tagaan ka sang control number. Pero antes kayo magsulod, mapila ka, nay. Mapila ka, pagka-pila mo, mga hugas kayo sa either hugas ka kamot, butangan sang spray, pero ang imo sining tiil daw, may ginatawag kita balang may quarantine. Disinfect. Disinfect, yes. I-disinfect ang imo sining tilantis ka magsulod sa merkado kag sprayan sang alcohol o kon iban pang hand sanitizer. Antes sina pero magsulod ka tagaan ka nila sang green ina may control number para kontrolado nila ang magasulod. Pero kung magwa ka na sa merkado kay entrance and exit makitaan gid lamang sa may some east portion sang merkado and that would sa area sang Hilado. Kay sarado naman ang north and south and even ang west portion sang merkado. Isa na lang gid ka alagyan ang pwede mo o agyan abi amo na in and out. May control number magwa ka ibalik mo ang number. So amo ni ang natalupang danta sa karon dire sa area sang Burgos sa public market Bistaan taman. Ang pila ka mga merkado man sa karon no kay kagina naglabay kami sa area sang downtown area Central Market. Alo sa Rado pagidman Action Rex no. Action na Red and ti amon mga pila ka mga observations ta. And now diri na kita sa aton sining mga balita na oy by the way Palm Sunday Action Red. Yes, Palm Sunday subong Domingo de Ramos. Oo, Domingo de Ramos. Actually, ang misa sa San Sebastian Cathedral nga pangunahan mismo ni Bishop Patricio Buson, mga alas 8 antak na sini nga aga. Ang isa diri bisan gani sa kay Action Will mga program kahapon naga-monitor kita ano maging proseso sini di sa piyak sining ginapatuman gid ang social distancing. Yes. And wala gid sining biyang nagakadto sa simbahan para mag-attend sang Santos nga misa kay makabig ta bala nga ang ini nga misa ara lang gid sa Facebook nga ginapatuman sang Facebook mismo sang Diocese of Bacolod. Actually makita na nila sa ating mga kauturan i-add nila ang ADSUM. Sumbalang tawag nila mo. Ini nga adsum diri man makita ng Action na Red ang ila sining misa sa mga kaparian kung aga ay inang misa nila ara ng gitna iya sa chapel ni Bishop Patricio Buson. Makabig bala nga daw pribado nga misa. Pero ginapakita man nila Action na Red sa Facebook Live no sang Diocese of Bacolod ang kanila ADSUM no ADSUM Alpha Delta Sierra Unicorn Mama ADSUM. ADSUM. Ang spelling sa ADSUM. Dara naman nila makita
ang Santos nga misang ginapatigayon sa mga kaparian sa Diocese of Bacolod. Alas 8 ha, muli ang Palm Sunday Mass. Misa Domingo de Ramos, no? Nga misa and sulod na kita sumugod buwas, no? Yes. Adlaw sang pag konagid Lent nagid muli nga may pangamuyo na kita mananing ang Holy Week. Pero sa una, Action Alvin, sa madumduman, tapos siyang wala pa ning coronavirus disease, Domingo or Sabado pa lang makita ka dira nga mga tao nga nagabitbit sang mga lokay bla. Oo, may mga cross dira kag ginaplastar des tubangan sa katedral. Pero subong ya, galing tungod sa COVID-19, ginapatuman ang social distancing. Kag isa pa, hindi kagwa kung wala sa HQP, do wala kag gida makita guro subong sa tubangan sa katedral, no? Bawal na sa karon kay social distancing and at the same time sakto to ang home quarantine and at the same time syempre balantayan kag ang mga pulis gani ka advice man hindi ani magwa sa tanan gani sa mga opisyal sa barangay nagapangabay na no sa mga ila sila mga constituents nga home quarantine gid iligid magpasaway sa mga kapulisan especially sa mga kabaranggayan bala not just kabaranggayan alone but definitely sa mga kapurukan man gapangabay gid ang tanan ka kung mahimo tiner lang sa balay station number 2 gani ka halos kada adlaw rekurida adlaw-adlaw kapang dakop Action Red. Bakon mo na? Oo, ginagapangabay na. Pulis na gid mismo gasulod na, no? Upod ang mga barangay officials. At the same time, upod na mga purok officials. Kaya hindi man masarangan sa barangay kag purok officials mo. Yes. So, makon mo na bisan kahapon talaga Action Red. So, may naglabay kita sa area sang purok Medalya Milagrosa sa barangay Villamonte. Two tao to, halos observe sang home quarantine. Tamo to galakad. Matsaga ko doon lagagaw lang bala sa mall bala mo, no? Galagaw sa lagun. Oo. Wala ba boring, no? Umambal niya, kado ko boring man disbalay. Guwataw, man to mga polis to. Na. Ang problema to, katinumpok lang. Yes, ang problema ko is Action Alvin, na balang paglabay sa mga polis, tanong, kag barangay opisyal, kasi sunod sila sa balay nila, pero paglampuas na gani, magwa naman sila. Oo, di na. Mamba daw, buli lang ni Action Red ang ginabantayan. Nan. Amo nga, pirming kakatabo na. Oo. Paglikos to oto, okay na, clear na. Sige na, proceed kita sa aton nga pagtungits. Tungits na. Palupad na taburador. Kaya mo nang isa abala nga do wala gid padulungan na kay inabala nga nakinsid din mata sa party bala sa ato mga frontliners, mga pulista, barangay official kay exhausted na sila mo. Gali kita mga tao ko kay isa, ugyo na lang bala. Pag-insindi na lang isa doon di pa bala mahimo. Sir, sakto gid man bisan Action Red bisan tara pagwa mo kagina sa imong barangay sa may bangka eskala kunti pulis kag mga barangay tanod sa mga inyo barangay barangay Estefania. Kita siling ko kagina paglabay ko naman ni aksyon ninyo. Mga tanod na upod na sa mga pulis sa pag-checkar, pagbantay man ang dalan sa area sa Bangka Eskala. Bisan din rin pagwa mo sa may home site ayon. Circumferential road, daraman mga barangay kag mga kapulisan, lugay-lugay. Pagpakikupod man, ang pila ka mga opisyal man sang Bacolod City Police Office. I think, kayo ang mga kapulisan, even ang mga, I think kamo mga barangay official, wagid kamo day off, no? Why gid? Oo, mo pa na. Kaya mga balantayan man. Kapin paginsubong nga ginapatuman, ang ining ginatawag tang enhanced home quarantine. Yes. Dari na kita? Yes. Sa aton sining partial. Partial and unofficial. Pila ka bilog sa muna kaladakpan sa curfew? Action Alvin? 73. Pila? 73. Oo, 73 sa siyudad sa Bacolod. Ang nagkaladakpan, dayon ta sa station number 1. Mayo lang kay nag-aamat-amat na pati ang tao to. Ganun ba nubo na? 0. Grabe. Ari matingala ka. Station number 2.
27. 27. Damo niya. Damo sa ila. Oo, damo to sa ila sa police station number 2 sa area ina. Yung nagkaladak action na red. Aha. Sa nasakupan sa police station number 2 ina ang barangay 2, barangay 1, Aha. barangay 3, 6, 4, damo mga Barangay nasakupan, 5. barangay 5. Aha. Sakupan nila action na red. Especially ang magkadam ang nga nagkadadakpan kabaluga kundin sa puro kagay-gay Oh. barangay 2. May araw man nagpasaway sa area sa barangay 1 ang iban ginlagaw man sa mga kapulisan labot na area man sa police barangay 3 at ida mo man nagkaladakpan action red no sa Pero anyway, kapilugan. Action Alvin, nahibalaan mo ang isa na bala sa mga rasones nila kung nga nadakpan sila, nagwa sila sa balay nila wala HQP? Oo, kabaluga ang iban sa mga rason, especially sa mga informal settlers. Aha. Mamaya sir, mabakal na ko sigarilyo. Na. Amo gidaw. Amo na to sa dakpan to nagligad to. Bo, Diyos mio, nadakpan, mabakalang sigarilyo. Wala yung may magamba, no? Oh, ari ka da. Gano ka da? Mari ka man de. Gano ka de? Ay, sir, mabakal ko siya po. Ash. Ate ina ya. Kumbaga pa makalusot ka pa yan sa nagwa ka na balang wala ka HQP, pero sa sabudig kalusot na. Ano yung... nung ginapangita ko yung rason balas police. Oo. Sir, no, hindi naging madala ni. Pero kabalog action red. Mayo ni nga home quarantine nga 14 days dapat para sa akong dugangan kay nga ang mga pasaway especially ining mga gausar bala drug user nga kunti subong iya mga kapulisan sa ako sa paglibot pagpandakop man of course and at the same time hindi ka kagawa kung wala ka home quarantine pass rehabilitation ini action red no self-rehabilitation sa mga drug users. Yes. Dako ni mabulig para ma-rehabilitate man nila ang ila sining mga kaugalingon nga after sa sining home quarantine sila mismo maka-realizar mahambal sila doon na mayo gali no mayo gali ni ang home quarantine kita mismo nag self quarantine kag self of course makabig man yang ginabulong man nila ang ila sining kaugalingon sa paglikaw na sang illegal nga droga. Dako man mabulig ko station number 3 kabaluka kung pila naglubo subong Pila? 3 na lang. Wow. At imo nga lugar under sa police station number 4. Yes. Ati naglubo pagid. Pila? 7 na lang. Wow. Pero ang police station 4 sa ako pa ng Barangay Villamonte. Villamonte, no? Barangay Villamonte, Barangay Estefania. Yes. Barangay 22, 27, and 29. Damo ba na sakupan aksyon na red, no? And ang station number 4, naglubo nga gani, kapon to, 15 to. Subong ang station number 6, 4 na lang. Wow. Ari ang kampiyon. Nag-champion. May pinakamadao nga nagkaladaktan. Sila nag-champion green eh. Oo. Sa numero 32. Domingo na. Terrible. Pero tika taas ba? Kasi nag-party-party na sila, tapos nagpagpauli. Amo na, nalipat sila, sunsi naglis sa gabi. Oo. Ang iba na, tuwad daw na kapag nakaton, to, di nang imong home quarantine pass. May home quarantine pass ka rin eh. Amo na itawag na pag nadakpan ka, gagwa na tayo ng balang Alzheimer's, no? Oo. Ay, maya mo na gali. Ay, kung wala kabalo, ay, ano man, paano na, di nagawa ron. Awa na pero mga lusot, no? Ay, kabalo na. Maambal yan nga. Ay, home quarantine pass? Miyara ko, ariho. Ikaduha pamangkot. To, kabalo ka ang bakulod, no face mask, no entry, di face mask mo. Upod pa kanina. Diyos mio. Anyway, action na red.
Amo nito na, no? 73, nga initial nga nagkaladakpan. Checkar taman. Ang iban pa, pila pa ka mga backup stations as to kung sa para masuma tong pila Action Red, no? Ang mga total nga nagkaladakpan. Umulit pa kahapon, nasta kainas ang kaagahon nga nakabayular. Actually, at least para maklaruhan sa ato sining mga kauturan, ang curfew, hindi lang niya nga magsugod alas 10 gabi tubtob alas 4, kundi ang curfew sa kabilugan 24 oras. Makagwa lang luyag magpamalaklon sa merkado, magpamalaklon mabakal bulong amo ning pinaka major reasons nga pwede ka makagwa. Pero ang ibang diri nga magalagaw kag wala sang himuon, may papaymuyong na lang sa balay. Tay ko kay isa wala Action Alvin ang HQP na or ang home quarantine pass ginagamit nila ya ina bala nga magbisita sa ilay kaduwa nga asawa. Nakabutang dira nga magbakal ka lang sa grocery pagkaon mo bulong tubig dira sa pinakamalapit nga lugar sa imo nga balay. Ting iban ginagamit o parang bisita sa iya kaduwa nga pangga. Mamba siya nga. O, di ka makadto. Sir, nakabutang diri o. Pwede gamiton. Pero makadto ko to sa piyak. Sa piyak to man. sa akon nga ikaduwa nga pamilya. Amo. Kung si action ninyo pa, may rason siya. Action ninyo, di ka galing makadto sa piyak nga, no? Market. Lusot gyapon. Gali kay balya wala di bigin na pangita ko. Pangita mo nga naman ginapangita ko nga pagpalangga. Sige, Action Red. Tanong sobrahan ako ni. Gani. Thank you so much, Action Alvin. Yes, Action Red. No? Rekta sa patrol with Action ninyo Bugina. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Thank you so much, Action Alvin Graba. Sa pinakauli idre nga balita sa syudad sang Bacolod, ang mismo Bilog nga Negros. So nagdubo-nubo na ang mga nagkaladakpan sa curfew. O ito mag-single out na rin nga tanan mga tig-asyang ulo, pero may ara gid sa mga tao nga hindi magpati sang mando sang aton nga gobyerno. Dapat mag-isa kita para hindi na maglapta kag magdugay diring coronavirus disease or COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Magatamyaw kita anay sa mga nagkomento diri sa aton nga Facebook Live, Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Good morning sa kay Marilo Garcia Lapidante, Cory Vidaha. Also good morning sa kay Meli Oligo. Good morning Action Radio Bacolod. Greet lagali si Mr. Meli Oligo. Good morning. Good morning sa kay Vic Mar Francisco watching here from Jeddah. Marilo Garcia Lapidante. Okay, nag-greet na ni. Baby Green. Good morning Bacolod City. Viva Frontliners of Barangay Sumag Checkpoint Area. Team Thermal Scanner. Good morning man sa kay Ters Vergara Sancho. Good morning Johnny Tango watching here in Moises Padilla. Good morning man sa kay Amika Garciniejo. Good morning, Negros from England with love. Keep safe, Action Red. Thank you. Also, good morning sa kay Roslyn Taps. Helen Swansing, monitor ko diri sa may California. Jocelyn Kalamaan. Good morning man sa kay Lovely Lack. Greet ko lang ang gaubra diri sa Coke. Good morning, Lovely Lack. Aileen Olivero sa Mundoy. Good morning, Action Radio. Thank you so much sa itong mga nagkomento diri sa itong Facebook Live. Sa gusto diri nga magpatambiyaw, komento lang mo dira Do not forget to like and share ang aton nga Facebook Live. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. So yan mga ka-aksyon ang coronavirus disease 2019 or ginatawag natin nga COVID-19. Amuni siya ang makamamatay nga sakit sa bilog nga pamuluyo sa bilog nga kalibutan. Pero may ari man ini siya sa ginatawag naton nga good side. Hindi lang kay negatibo kundi good side. Mo grabe Ani mga kaaksyon tungod sa coronavirus disease or COVID-19 nangin matinlo ang hangin sa bilog nga kalibutan. Labi na gid sa Europa, China, Pilipinas, kag mismo sa India
Ini ang na-record sa Copernicus Satellite, European Space Agency o ginatawag naton nga ESA, kung sa diin nagnubo ang nitrogen dioxide concentrations nga ginapagwa sa mga power stations, factories, kag mga salakyan. Kung ikumpara mo sa 3 ka tuig ang nagligad, para pabalon ka mo kung ano ba ang nitrogen dioxide. A reddish-brown poisonous gas occurring commonly as an air pollutant formed by oxidation of nitric oxide. So, amo na yung mga kaksyon para pakita ko sa inyo. Muna, I'm not sure kung makita nyo diri sa aton nga Facebook Live. Amo na siya ang picture. Ang sa wala dampi, amo ni siya ang India, sadto anay wala pa matabo ang coronavirus disease. So, pirti kaayo ka aso, no? Halos daw di kitaon dira ang ilang daw arko-arko bala. Amo na ang aso anay sang wala pa nagluntad ang coronavirus disease or COVID-19 sa pungsod India. Now, nagsulod na ang COVID-19 sa India, amo na ni katinlo subong ang ilang hangin. Amo ning aton nga first picture courtesy of greenqueen.com. Ang picture sang India sadto, amo niya sa wala pa ang COVID-19, pirtigid niya ang polusyon sa hangin dito sa pungsod India. O daw di kita abi mo faga, polusyon na. Abi nyo faga, ari pagid ang ikatatlo nga pagpakita sa picture nato nantulo ka. Abi nyo fag, polusyon na sa hangin. Amo na ang India sang una. Now, sumulod na ang coronavirus disease. Amo na ni katinlo ang India subong. Because wala na nag-operate ang ilang mga paktorya, wala na sa may nagalagaw nga mga salakyan nga nagakos ang air pollution. Amo na ni katinlo subong India. O, ari pagid ay ka next picture. Amo na ni katinaw ang hangin sa India. Okay ang hangin, no? Galing kayang salakyan, hindi okay. Kaya siya naga-social distancing. Kasi kailang salakyan, why siya naga-social distancing. Pero amo na ni subong, katinlo ang hangin dito sa pungsod India. So, if you can remember, sa Europa, amo man, ba? Sa ilang satellite, perti na gidya katinlo, iya sa ilang mga hangin, sa ilang palibot. Doon nag-blue na bala? Nga sa una, puro na lang bala polusyon. Amo man ina, sa Metro Manila. Kung makita nyo sa picture, ang Manila sa una perti man kaaso because damo sila ken subo nagtinaw. Kumbaga pa dog kwaon gid di Mother Nature do ibalik ni Mother Nature kung ano ang kalibutan sang una nga gusto niya matabo subong. Biskan ganing mga kilid sa dagat. Kung kamo makakita sa satellite dira, mga image bala nga mga pictures sa mapa, especially sa mga barko nga dulongkaan bi mga pier dira, ang palibot sina perti ka itom because ang mga itom ina nagalin ina sa barko nga mga asayte, ang mga asayte bala sa barko, perti ka itom. Subong kay wala biyahe ang mga barko, nagtinaw ang mga pier, nagdamo ang mga isda, doon nagkalabuhi, nagparty-party ang mga coral reefs sa mga isda. So, amo na, may good side man ang coronavirus disease. Okay, so palakpakan tabi. Amo na, ang natabo subong ang good side sa COVID-19. Anyway, mga kaksyon subong aga, maghahatag kita sa, magabasa kita sa mga jokes. Naging padala sa aton sa atong programa nga Johnny Tago Rides Again with Action Red Salgado. Desmond has his barrel in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Eksena sa sulod sang balay. Nangakig si Johnny tungod kay ginpatawag naman. Ginpatawag siya sang maestra ni Rugo. Ginpatawag binimo ang mga malain, guro, no? Kagang hambal ni Johnny Tango. Ano naman ni Rugo? Ha? Ginpatawag naman ko sang maestra mo. Kami nahimo ka naman nga sala sa inyong eskwelahan? Ano ni? Ha? Ano ni? Ano ni? Tay, kauay na sang ako niya nga maestra ya.
Ahaw, ginhalukan ko lang ang classmate ko. Malain na dayon. Sus, amo balan gali, nak, daw amo-amo kagid sa akon sang hubin pa ko bala. Kisami ko panghalok kag pangako sa mga classmates ko. Amo na iya, pero naka-curious lang ko Di mo ginhalokan ang imong classmate na? Ako pa ginhalukan ko siya sa iya nga bibig tay Wala na gid ko kapugong, ginlips to lips ko siya. Terrible. Mas pintas kapag hindi sa ako niya nakya. Di, gwapa man ang classmate nga ginhalokan mo nak. Tay, sorry pero hindi gwapa ginhalukan ko ang classmate ko. Wala kaso Kung hindi gwapa, importante nga nakascore ka sa imo classmate. Di, sino nang classmate mo? Basi nakita ko na inaanak Ang ginhalukan ko tay, amo si Bartolome. Hindi siya gwapo pero tay Dax. Dax gidya. Dumay nagabukol ko mag-side view pala. Diyos ko, makadto ko ba sa imo nga maestra? Ako mismo ang mapauntat sa imo eskwela. Tuntok ang bata, kagi ka. Abi ko, sure na no? Hindi gwapa. Pagkatapos, simple lang to, no? Gali kilain, gali. Yan ay mga ka-aksyon. Ako kabudra may arasang joke sa gusto ipasakop dari sa atong programa. I-PM nyo lang ako Pwede man sa Aksyon Radio Bacolod. I-text sa atong text hotline 0938-225-5017. Or pangitaon yung Facebook account ko, Red Salgado. Yari ang atong masunod na joke. Eksena sa sulod sa classroom. Maging pamangkot ng maestra sa kay Johnny. Class, sa bunga adlaw, mapatawahay kita, anay. Kabulogid ako nga pressure ka mo sa aton ginhatag nga exam. Okay? Gani, ma'am. Budlay to ang exam ginhatag mo, pero okay lang Ikaw, Rugo, mahilig ka magpasakay. Tuod man, ma'am. Pero okay lang na nakatuon man ko. Okay, Johnny. Kay ikaw ang highest sa aton nga exam. Tagai ako sang example. Sapat nga pinakadasig. Sa liwat, Sapat nga pinakadasig. Dasig magdalagan o dasig magtaklas sang puno, ma'am? Pag gusto ikaw, Johnny, basta dasig. Si tatay ko, ma'am. Si tatay ko. Oh, nga na intara madiyang amay mo, Johnny. Di kay ma'am, kagabi, nabatian ko sila ni nanay sa kwarto. Anong nabatian mo, Johnny, sa kwarto? Nabatian ko si nanay nga, ginhambalan niya si tatay nga, animal ka, amo lang to, dasig-dasig sa ibo ba, bitin ko. Sus, amay! Labis tatay, animal nga dasig. Animal ka, kadasig sa ibo, amo lang to, bitin mo. Isa kagabi, samtang nagatambay sila sa higad sang baybay, nagtikalay ang duwa ka mag-amiguhay. Si Johnny Tango kag si Rugo. Mig, teribling nahimo sang tatay ko mo. Ginkao ni ang buhi nga manok mo. Daw nagapang-us lang bala sang tubong. Teribling gidya sa tatay ko. Why gidya sa kaparehas ya? Pigaw na mo, Johnny Perdi ng tatay mo sa tatay ko. Gakao niya tatay ko suga mo. Grabe ba? Paano natabo inaging kaos ang tatay mong suga? Pati lang ko. Kagabi lang, gid.
nabatian ko sila ni mama sa kwarto. Kag, hambal pagani ni mama. Dasiga. Ti, sa kwarto man na, tinikal ni Murugoy, Hindi niya tikal ya. Nabatian ko sila nga hambal pagani. Ga, dasiga na, patsya na ang bumbilya, kay kanon ko na. Susamay. Puro tamig katabo sa kwarto, no? May nabatian sa kwarto. Ano, ito, dasiga. Next, naton nga joke. Si Rogo naman di mo na hambal, no? Hambal ni Rogo. Tay, natunok ako siyang bukog ka isda. Simple lang inaaka. Kaon ka lang bala saging, ariho kauna ning saging, oh. Wala gyapon ako ang bukog ka isda. Tay, sakit gyapon, sakit. Sus, dugay bala saging kahibi bala, daw bingit ka. O ariho, ang isa ka sipi nga saging, ariho, ubusa. Kan-ana tanan tanawon ta kung may ara gyapon sang bukog da sang isda da. Ubusa ning isa ka sipi nga saging. Saba. Naubos na ni Rogo ang isa ka sipi nga saba nga saging, pero wala gihapon makuha ang bukog. Tay! Ara gyapon ang bukog ka isda. Grabe naman nga bukog ka isda. Masagang ko do bukog sa bagis da. Dindampay ang bukog haw. Ari na ha, pislit-pisliton ko. Kung mapislit ko gani, kag amo na, sabaw ka dayon, kay para pangitaan tapaging bukog na. O, te, nabatsagan mo, wala? Wala dang bukog tay sa liog ko. Ara sa akon dapa-dapa. May, di ka nagsisiling. Thank you so much mga ka-aksyon sa inyong pagpamati sa itong programa. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. So sa liwat, bantayan nyo itong programa kada Domingo sa aga alas 5, isa ka oras ka programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag sa enerhiya kag magahatag sa inyong una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Padayong Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo